Mga punong barangay sa syudad sang Iloilo ginsapol agud mapasanyog ang pagbantay sa persons under monitoring sa mga barangay. Paghiwat sang Fiesta Coronations, mga liga kag binayle temporaryo nga ginapasuspende. Yaring balitang atong gintutukan. Nagpagwa sang Memorandum Circular 002 si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas nga nag-require sa mga empleyado sang City Hall nga mag-obserba sang guidelines kasunod sang kahangawa sang COVID-19. Lakip diri ang pagpaiway sa pagpatigayon sang flag raising ceremony kada Lunes, pagsuspende sang paggamit sang biometrics kag sa baylo ibutang na lang sa logbook ang ila attendance. Ginalimitahan man ang mga personal nga mga bisita sa mga opisina. Kutob sa mga may sakit ang ginapanugyanan nga magpabili na lang sa ila balay. Ang tanan lang nga pwede nga makasulod diri ang may official nga transaction with the city. So instructed naman ang building administrator pating aton nga guard nga every time nga may gasulod di ipamangkoton gid kung ano ang iyang official transaction with the city. Kung wala man lang kung may bisitahan nandi siyang empleyado, hindi na naton anay ipabawal lang na naton. Ginpatawag man sang City Health Office ang mga barangay official agud pahanumduman sang hugot nga pagbantay sa persons under monitoring sa ilang mga barangay. Dapat ginatsyekyar sa mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team ang mga residente kung may mga simptomas sang balatian. Monitoring lang ang amon ginahimo. Ginambal namon sa tanan nga barangay nga ma-monitor gid. Kung may ara da nga kami nga barangay nga nag-abot halin sa abroad, pabalo lang namon sa City Health. Ginrekomenda man sang alkalde nga ipaiway anay ang mga aktibidad sa barangay kasubong sang Fiesta Coronations, liga kag binayle. Tikiari nakita subong sa ginatawag naton nga health precautions nga mga ginaubra sa aton nga local government. Amo ning mga isa sa mga dako nga mabulig sa barangay. Magapadayon man ang regular clean-up kag sanitation sa mga barangay. Nagapabilin sa 77 ang PUM sa syudad sang Iloilo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.